Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Presyo sang LPG nagsaka sa 3 pesos kada kilo sinigid lamang nga hapon. Samtang presyo naman sa diesel may rollback sa buwas pero gasolina magasaka na naman ang bilis sa ikanapulo na nga semana. May report si Nico Delfin. Nagligad lang nga bulan sang nagsaka sa halos 600 pesos ang 50 kg nga tangke sang LPG. Gani karon pa lang ginapreparahan na sang kadamaan yung mga magagmay nga negosyante kasubong sa mga kalanaan ang dugang nga 3 pesos nga saka sa bilis sa kada kilo sang LPG. Ang kalanaan niya ginaobrahan ni Mercy Sulkeo sa duanay sa inasalang ginagamit ang uling, subong pati na sa iban nga linuto. Makinot kamo sa gas, uling kamo. Oo. Pila subong price ang sa kasakong uling? 320, sir. Ginagamit kung wala kami gas, sir. May iba naman nga nagagamit sang butane nga ginagamit man sang pila ka mga residente. Ang panadero nga si Samuel Descatyar, ginapaabot ang pagsaka sang 11 kg nga LPG tank sa 1,050 pesos. Gani nagabakal man sila sang tag 26 pesos nga canister sang butane, agod hindi maalangan ang iya ginabaligya nga mga tinapay. Buwas nga adlaw may rollback nga masobra sa 30 sentimos sa bilis ng diesel pero may saka na naman nga masobra sa piso sa kada litro sang gasolina. Ang ginakakulbaan sa mga magagmay nga negosyante parehas na day Mercy kag Samuel nga base sa sunod-sunod nga saka sang bilis ng produkto petrolyo, base magsaka nang bilis sa mga nagapanguna nga mga balaklon sa merkado kag pati sila mapilitan man magpasaka sang presyo. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.